Manila Broadcasting. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:03. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:05. May gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan ni Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, good evening. May kabi-action break sa aton mga listeners. Ari lakat sa aton nga tiyempo sini nga gabi. Martes kita karon Hunyo 16 to 2020. Sa kapungsuran Intertropical Convergence Zone sa gihapon kon ITCC naga-apekto diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. Ang karagang rehiyon sang Davao kag Soc-Sargen mangin magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtuwa sang ulan. Kag pagbalagog nga tugay ni sang ITCC, while ang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sa atong bungsod Pilipinas padayon nga may pag-uum-uum ang kahawaan hasta magalumon ang kalangitan. Pagaupdan ini sa may naligwin nga mga pagulan ukon pagpanagoob nga halin ini sa easterlies kag localized thunderstorms kag may arang nga mahinay asa sa may kasarangan nga huyop sang hangin magahalin sa nabakat na nasidlangan ng kun southeast pakadto sa pagbulubaylo nga direksyon sang hangin nag-apekto sa naminhan sang Luzon kag may magahalin man sa nasidlangan pakadto sa pagbulubaylo man nga direksyon sang hangin naga-impluwensya o kon mapatyagan sa iban nga bahin sa aton bungsod nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag diri naman partikularmente sa aton probinsya makaagom man kita sa may pagulugalom sa gihapon ng aton kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan nga may idulot ini naligwin nga mga pagulan o kon pag panagob aton mapatyagan sa kabukusan sa aton probinsya sa Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Makaagom kita sigigapon sang mahinay sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin sa nasidlangan ukon isa pakadto sa pagbulubaylo nga direksyon sang hangin ang maga-impluwensya sa kabukusan sang isla sang Negros. Sa gihapon wala kita gale warning advisory diri sa aton sa Western Seaboard sang Kabisayan nagapabilin lang sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 8:08 sini nga gabi ang taog naton 0.9 metro. Ang kadalumon ang unas magabalos ala 1:50 karon sa kagahon sa takos nga 0.5 metro ang kanabawon kag alas 7 sini man nga hapon nagdunod si haring adlaw magabutlak ini siya alas 5:23 buwas sa aga. Ari kita subong 26 degrees Celsius o kon 68.8 degrees Fahrenheit. Ang munay kabukusan sa aton nakatimpo sa gabi. Action Bright. Salamat gid Sir Gan. Good evening. Una sa balita. Una sa aksyon. Matulot away palibot na maka-aksyon, but of course, na ma-experiensya nato ng maulanon nga panahon bangod ari na kita sa maulanon man nga sitwasyon sa mga binulan iya nga naga-ulan gid man no ang amo sining panahon.
Anyways, mga kaaksyon, sa mga utod na ton nga nagapuyo sigad sang baybay si dalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:09. Antes kita formal mag-umpisa sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon ginaimbita ko kamo sa pagpangamuyo sa gihapon nag-aaway kita sining wala pa sang vaccine gihapon nga si COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuong sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila palagaran ang masakiton simay kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:12 na sa aton sini nga pagpangalagan. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas naman nga aton sini nga Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kabuto kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow la Action Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, yaring numero 0938-225-5017. Kag sa aton sini mga viewers, bisita lang kamo dira sa my comment section. Kag ibili ng inyong sining mensahe while nagalantaw, basahon ta ang malambutan gidlang. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Top 9 ang takna siring gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano pala nagali na gumba nga balita diri sa aton sa pagpangalagad subong nga daw. Duha naman ka mga positibo no gikan sa Negros Occidental ang nagwa sang result gikan sa Department of Health mga kaaksyon Region 6 sinigid lamang nga hapon. Ang ini nga mga tao mga kaaksyon nagapuyo no sa Binalbagan Negros Occidental
isa ini ka 35 anyos nga lalaki pero ara ini sa quarantine facility. Residente sa Binalbagan pero ara di siya subong sa fasilidad, no? Kag wifi ni siya nakapauli mga kaksyon. Ang isa diri residente naman sang San Carlos City, Negros Occidental, 46 anyos, lalaki man, ara man ini sa fasilidad o kon quarantine facility mga kaksyon. In short, way dapat sang kabalakan kay ni sila ang yara sa lugar nga wala pa nakatapak dira sa tagsa-tagsa ni naman ka mga banwa kag syudad. Action firing line. Sa iban nga balita mga aksyon sa lokal, ang syudad sa Bacolod City Matinion. Anyways, sa sining nga adlaw check naton karon kung anong resulta sang sinapol sang Marina o Philippine Coast Guard, mga opisyalis sa Bacolod kag iban pa opisyalis man sa probinsya ni may koneksyon sa pagbalik biyahe na sang aton sinisakayan pandagat from Bacolod to Iloilo to Bacolod. Action firing line. Kag i-check taman karo magka-aksyon kayang probinsya sang Negros Occidental. Magabutang iya sang swab testo center kon dira sa area mismo sang Bredco, no? Sa tanan nga mga inabot diri sa ton gikan sa area sang Panay. Kung pag-abot mo palang dira pagpanaog mo palang diri sa Bredco sugataon ka na sang swab test diri agod mas masigurado kung ano ang ila sini nga mga kahimtang. Kag sa iban nga balita mag-aksyon na sa aton sini nga pagpangalagad ang Bacolod City Water District karon check naton kay kabalo kamayara sang ginpost sa social media ang iya balayran sang tubig aksyonan sa 64,000 isa ka residential ini, no? 64,000 ang balayran niya sa tubig. Ang balko kanina, duwa na ni kadekada nga balayran niya ba? Action firing line. Ang, parte man yung taga-Basiwa, magsuma, no? Sobra pa sila sa Sineco, ya? I-check talibig karon pero may initial talks kami kay na sang taga-Basiwa, hambal niya, aminado kami average man na ang inbasihan. Meaning, ginsumasuma man nila during that time nga naka-ECQ kita, naka-GCQ kita, wa isang meter reading nga natabo. So, plus naman niya, kagin divide naman nila. Ting resulta, 64,000. Action firing line. Abitan, lunga nyo ng obra nyo da, matyagan nyo, do nag-ipoy lang ka kwartang taos, makulod ba? Nagwa lang do, ang obra nyo mga pinalagpat, gintanan, Sineco, Basiwa, gagwa subo nga resulta sa inyong obrane nga pinalagpat lang muda. Action firing line. Karon kay sa isahon taning Sineco, may pagdubo sa balayran sa sunod nga mga binulan. Ba do mayo, do bawi lang. Salamat tayo kay Sineco may nubo nga balayran. Anyway, sa iban nga balita mga kaksyon, diri sa Bacolod kay na ang Criminal Investigation and Detection Group nag-file naman sang kaso batok sa 21 tanan ka mga personalidad lakip ng kapitan sang Barangay Alangilan. Ini may connection gyapon sa Social Amelioration Cash o kon program sang gobyerno. Sabi ko tapos sa election way gali ni untat gali. Kon ikaw dira nga naga-monitor subong di ka gidya kampante sang tagtaganay da sa inyo sininga SAP dira. Kadto ka mo sa CIDG or police. Kay bisan matapos sa si COVID-19, ang pasakay kaso padayon lang gali. Action firing line. Pasalamat na sa CIDG subong nga si Gokotano ho kay do ka seryoso sa iya investigar gid siniho. Di sa Bacolod di tatlo na kabarangay na pasakaan sang kaso, Barangay Filisang pinakauna, Barangay 19, and today amoning Barangay Alangilan. Hala nyo gid? Action firing line. Magluwas ko no sa tatlo ni nga napasakaan na kaso, may tatlo pa ka barangay nga gin-blind di anakina. Siya may tatlo pa kami ka barangay subong nga gina-validate, gina-investigate namon na tulat ni sila kay sila ning next sa line nga amon pagasakaan sang kaso, sinuayhan ang mga ini. Action firing line. Kag mapamatud-an ba sus kung ikaw ang elected officials ba si amat-amat kagid maghimos da sa barangay mo. Action Brian Morden. Action firing line. Gin-check na ito aksyon na ito balang kahapon nga ang isa ka bana ginluthang sang bana-bana sang iya asawa dira sa may kuan ini syudad sang Talisay. So pinagkamotibo nga ginpalayag sang polis sinigid lamang
love triangle mga kaksyon. Ti siyempre, isa ka babae, duha ka lalaki, pero may mga edad naman ni sila eh. Ang atong bayaan sang asawa, amo pa ang napatay sang ginopdan niya nga lalaki. Action firing line. Hay, ang gugma gin matuod, no? Ang gugma gin matuod, bahala na magkinamatay. Basta gugma. Action Brian Morden. Action firing line. I-check naman ay karama kaaksyon ang mga balita gikan sa syudad sang Bacolod with Action na Dale Salazar. Kay may mga paribag o mandirig karon nga adlaw nga ginpagwa aton sini nga mga public officials. Ila binagid ang biyahe bala sa aton sini nga mga sakayan pandagat. Kay ti para inabalang na tawag naton mapihot tani no kay na sang agad no mayara sang gamay nga konflikto. A statement ni Vice Mayor Elcid Familiara nagapati siya nga ti dapat ipaagi pagidya sa swab test kag dapat may mga travel authority ang mga tawo nga magpalauli diri sa aton or halin sa Bacolod to Iloilo man. Pero kung pamatian taman ang Philippine Coast Guard, according to Mr. o Lieutenant Commander Benjamin Macaksyon, nga kanang ginatawag nibla nga why na bla kuno sang holo hamper nibla an hamper dan tawag nila sa statement ni Mayor Bing Leonardia kag Mayor Jared Trinas. Why na sa mga travel authority, mga travel pass, pwede ka na yung mga kabiyahe, tidak konflikto bla ang ila sining nga statement tarongon tari karona. Action firing line. La 7:20. Sa iban nga balita, ang Comelec Bacolod tiba si Bagarisyom na sa ila sining pag-isyo sang voter certification and mga persona nga mga tambong sa Charter Day celebration sa siyudad sang Bacolod sa June 18. Mangin limitado gid lamang. Masunod ang mga dapat sundon gid ang physical distancing suno kay City Administrator ang mga kaaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Sige, balikan tanay karon dalag ko nga balita lokal. Tutokle lang ko ni gamay sa balita sa nasyonal mga kaaksyon. Kay ang mga balita sa nasyonal si si Senador Laila de Lima nag-motion for bail mga kaaksyon sa Muntinlupa Regional Trial Court branch sa 166 kung pwede makagwa siya 3 years na siya nga priso dira mga kaaksyon bangod sa kaso allegation nga may connection sa mga baligyaan na drogas Pilipinas. Kagini siyang ginpasibangdan man nga nagausar sang mga salakyan kag nagpangayo kwarta para gamiton sa iya sini kampanya last 2016. Mga kaaksyon halin kay Peter Ko, no? So, sunod diri kay Dilima sa iya sini nga motion nga tanan nga mga ebidensya nga ginpresentar kun nga na priso siya lunsay gid lamang mga kutso-kutso. Action firing line. Samtang sa iban nga balita iya sa nasyonal, si Senador Sherwin Gatchalian nagduso mga kaaksyon nga kuntani ang National Telecommunication Commission tun-an ang pagpatindog sa mga cell sites sa tanan nga mga schools diri sa probinsya or bugos nga Pilipinas para mapadasig kuno ang internet akseso sining pag new normal naton sang education or pagbukas ang klase sa Agosto 24. Matyagan ko rin sila maginamo nito ka patindog lang tayo blakwan bahay kubo nga pagkabuas tindog lang na dayon. Action firing line. T-cell site ginapangayo niya kaysa bugos nga Pilipinas may ara kita sang 42,046 ka mga barangay. Sa diin may ara sang 62,000 ka mga public schools mga kaaksyon nga ini sila ang magagamit sang internet na kuntani. Action firing line. Ilang tawon tani kon matigayon ini. Kamay pa. Pero may modular man kita. Dito kita sa modular kay masapo-sapo sa modular mga kaaksyon sa sining mga tinion. Aring iban nga balita sa national kay ang House Committee on Health Vice Chairman man sang Anak Kalusugan, Party List Representative nga si Michael Defensor, nagpalayag nga dapat i-review ang mga brand sining mga COVID-19 test kits mga kaaksyon. Kaya nakabaton siya sang information nga 20% false negative results iya ho. Nano man iyang natabo man. Tisunod diriya kay Defensor, siya basig kasalig lanta kag wala sang ginatawag naton 100% nga accuracy ang result sa mga nag-negative kag basi positive to sila. Di ba si kibot lang kita mga kaaksyon kadamo na sa may nagkalalatnan sa to nila. Action firing line. Tuod no. Tisunod pa dire kay Defensor 1.9 billion pesos
ang pundo para sa COVID-19 screening ibakal, dapat ibakal na lang niya sang reliable iya kon reliable tawag sana daglablang do ka sigurado giblaksyonan tsakto ko do real may sulat tabi do hindi ko balong basa liable pati ako doon ko balong magbasa Action firing line. doon di man amo sulat mo na naan mo na ya reliable. Oh, thank you. pati sulat mo galala pa man. Pero salamat eleksyonan, no. Kag accurate iya nga mga kagamitan sining COVID-19. Sakto man siya, no. Kiba sito diyan nagsalig-salig kita nga negative ato pagkatapos positive gali iya. Action firing line. Ay kadelikado man sining nga sitwasyon man. Ang obra sa DOH sapat laruhon tani. Ay basi kibot lang kita pila kadlaw kadako gali sang pundo yang gin-provide sa gobyerno pagkatapos bakal kita sa mga wala-wala iya nga klase sa isang brand. Action firing line. Ang positive subong kaso sa Pilipinas naglabot na sa 26,781 mga kaksyon. As of today, 6,552 naman ang nakarecover, samtang 1,103 naman niya ang nagkalamatay. Nagasaka man sa nga nagasaka, no? Action firing line. La 7:25. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Now, diri iya sa Bacolod mga kaksyon, sini nga adlaw, napaidalom kitang yapon sa Modified General Community Quarantine o kon MGCQ. The same man ini sa Negros Occidental. At soling Negros Occidental kahapon pa lang yan nagdeklara na nga dapat MGCQ kitang yapon. Pero may ginpahanugot na nga mga biyahe, no? Like for example, abi mga LSI from Cebu Province, mga kaksyon, mga locally stranded iya nga mga individuals, kag mga A4 o kon authority o kon authorized person outside residence, mga kaksyon, nga pwede na makapauli diri sa aton, provided gihapon nga ini sila may ara sang travel pass, kag giagi gid sa gihapon nga husto nga protocol, like sa pag-swab test sa ila. Ang iban dira i-home quarantine man kiti gasululubra na. Pero kung naglabay ikaw sa Escalante do didto kag gidya diretso gyapon sa Cadiz City nga mayara sang facility didto kag i-swab test kay pagkatapos kung negative ka ti go home ka na yon. Why na sang 14-day pang random iyang mandatory dabla? I mean mandatory nga period iya. Pwede ka na kapauli pero dapat kung spuloyan ka na i-home quarantine ka man gyapon. Action firing line. Diri sa aton sa Bacolod kag Iloilo, kagab ilan ni naghilosugot ang duha ka mga alkalde nga ti pasugtan ang biyahe, no? Sa mga fast cut, pero ang uroro nato nya way mani untat biyahe nila siniling pabisan nag-ECQ, GCQ pa. Action firing line. Kaya ginakargahan iniya sa mga essentials mo, sa mga foods, sa mga kung ano pa nga mga produkto nga Iloilo to Bacolod, no? But kay nasang aga na interview naton si Philippine Coast Guard, Lieutenant Commander iya nga si Jansen Benjamin Makaksyon. Ang ginatawag nila ini nga unhampered nga biyahe. Meaning, pwede na gidya ka biyahe kag pwede ka na kakadto sa Iloilo anytime kung gusto mo nga wala na sang ginatawag iya nga travel pass, travel authority kung ano pa dira mga kaksyon. Action firing line. Pero klarohon tani anay karon. Ha kay base black karon nga kinanglanon man kay kun pamatian ta si Vice Mayor Elsen Familiaran, ang iya paghangop naman niya nga dapat may travel authority kag gyapon Ari mga lisensya bala ko mga dokumento halin sa barangay, sa City Health kag sa kapulisan, no? Kung ano pa dira nga kinanglanon before ka makabiyahe padulong sa iban nga lugar. Action firing line. So, though may conflict gamay, no? Hindi magsalalanto, bala? Hindi magsalalanto. So, may meeting sila this afternoon. Kung anong result, ibaloon tara karon. Now, ang probinsya yasang Negros Occidental, hindi man naton matago, action an, nga may magabiyahe man from Panay area to Bacolod, nga taga Negros Occidental, no? So, ti maagi kagidya sa Bridco, no? Maagi kagidya sa Bridco. Now, ang Negros Occidental, mapahamtang gidya sang ginatawag naton nga swab test action an sa Bridco. Kag
dira pa lang mismo i-check gid kon taga diin sila sa Negros anong sitwasyon, kung anong mga sistema dira. So kinanglan gid mga kaaksyon nga iagis la sa husto gid nga proseso. Kung ikaw bakulod nun, hindi kaya pag-swab test eh. Action firing line. Ang Negrosanon lang yung swab test, dira kay ti para lang sa Negros Occidental. No? Amo na yan ang gusto matabo sang Negros Occidental. Panigurado, gyapon no? Action firing line. Panigurado. Actually, gina-check na to ng bakulod, ganimo. Gusto ta magtawag kay Councilor Cindy Rojas, di daw di available. Gintawagan taman si ABC President Lady Glace Gonzales kay may connection Manila. Labi na gid ngiti ang BHERT. Subong among ginapatrabaho ni Mayor nga dapat mangin versatile sila subong sa trabaho nila. Kag bugtaw gid sila. Kag si Vice Mayor Elsen Familiaran. Now, gina-try natin nga malabot. Ini sila pala maklaro na ni for Bacolod. Action firing line. Kasi nag-monitor mas la subong no? Mas mag-monitor subong Bacolod nun ta iklarohon ta ni subong kung ano giblang sistema sini. Kay para hindi bla magsinala ang mga tawo. Now, dugay-dugay, dali gid lang kay may gamay lang ko nga i-play pagbalik ta tawagan tang probinsya. Kasulukon nga bang itabo sa kusina. Crime against hygiene. Inspector Bitoy! Yak! Ano ning ari sa paste ko? Te, anhon ko maghugas ang pinggan? Mrs., ang mga bilin-bilin sa pinggan, ginabalik sa sponge sa paste. Basic kung ano nang magpilit sa paste. Yak! Mas hygienic mag-Joy. Ipatulo diretso sa sponge. Kag for 99.9% germ removal, mag-Joy Antibac. Ay! Anong natabo? Kanipyo mag-joy! Kagkadamos ang naugasan! For hygienic dishwashing, Mug-Joy. Also available, Joy Antibac. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. La City Media, gamay lang ito mga kaaksyon. Ano? So, i-check natin unang probinsya sining gabi kay ang biyahe sa pag-insyende naton base mag-umpisa na gidya buwas sa Fastcraft, sa Fastcat, diri sa Bridco mga kaaksyon. So, di pwede, ngayon di ta kamo pagpabalon dira kung ano ang mga requirements nga dapat ninyo hibaloon before kamo magpadulong sa pagbakal sang ticket kag magbiyahe mga kaaksyon. Action firing line. Sinya sila kaksyonan kung ara na, no? Kay, syempre, like, biyahe kay mo, halin ka sa Binalbagan, halin ka na sa San Carlos, abi, mapailo-ilo ka, halin ka sa kundiin nga bahin, diri sa Negros Occidental, kag kung wala ka na sandala karon nga mga papiles, dira, pag-abot po rin Bacolod, mabalik ka gidya puli, das lugar mo. Action firing line. Ti kakapoy naman nga magbinalik-dalik ka pa imo iya. So, tonight, klarohon ta ni, hibaloon ta ini, kung ano gibla ang protokol sa probinsya sang Negros Occidental. Negros Occidental ang kita anay ha. Hold on lang darang Bacolod ha. Kaya gina-check ginaton ang Bacolod mga kaaksyon. God sa action an. Okay, sige. La 7:32, Action Radio, Philippine Standard Time. Action firing line. Karamo na sa pinamangkot diri sa aton, no? Si Kwan ganyo, si Ana Mandre Gosrob, hamalya, yes sir, dapat gidklarohon ina kay ang mga tawo kuno hindi bala pag-abot nila sa port or other area, hindi man sila gihapon makasakay or travel kay wala gali exact nga details nga mga documents or requirements. So wasting of time and the money na naman sang tawo ini mga kaaksyon. Kung dito kanami lang kung mag-inamo sina. Dalagi lang kayo gina-check natin sa Matinion. Anong problema? Aksyonan, anong problema? Kaya daw gods naman to. Sige. Action firing line. Dalagi na mga kaaksyon ha, kaya gina-check natin rin aton nga resource person. May gabi lang kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, naga-monitor subong kag si Merly Bailon, Hilario and family, Barangay Maaw, Bago City. Salamat gina. Kagabi palayag ni Presidente Rodrigo Duterte, halos tara naka-GCQ na, no? Magluwas lang sa pila ka porsyon sang Cebu City, nga ginbalik sila sa enhanced community quarantine mga kaaksyon. Gin-ECQ sila gyapon dito because nga
Ati damo gibaniyang positive dito sa Cebu City mga kaksyon mo. Mayara tuya sang mga pamilya nga isa ka pamilya nag-positive. May mga kapulisan na tunga nagkalamatay mga kaksyon. So muna nga gin-enhance community quarantine to sila liwat no? Dito sa Davao City. That's why nga di boy nas kita diri sa Bacolod kag Negros Occidental may mga duro kita nga positive diri. Pero ini sila tanan mga OFWs. Kagayban diri mga LSI man gani mga kaksyon. Mga LSI man diring iban nga naka home quarantine or kung naka-stay ini sila sa mga facilities ano nga naka-quarantine gini sila. So why gid sang dapat nga kabalak-an kita diri sa Negros Occidental kag Bacolod. That's why nga kun ano man nga protocol sundon tagid para hindi ya maglala ang sitwasyon naton diri. Action Firing Line. Amo na ya no ang aton gid nga dapat himon. Okay na action-an. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, Provincial Incident Center Commander, Dr. Jonathan Lobaton, sir, mayong gabi. Good evening, Action Brian. Sa aton mga tagpalamati, mayong gabi. Aha, sir, salamat sa time. Pasensya sa disturbo. Gusto lang naman klarohon, sir, kiti buwas maybe mag-aumpisa na gid man ang biyahe. Kay kinasang aga, naka-interview na kita pila sa mga officials diri sa Bredco, like si Sir Frank Carbon, ma-meeting sila, and sa PCG, ano? Ano yung, sir, ang sa Negros Occidental, ano yung ang kinahanglanon sa mga mag-travel, abi, from Negros Occidental to Iloilo, and from Panay area or Iloilo, pabalik or papauli man diri sa aton sa Negros Occidental, sir? Yes, Action Brian, no? Pag-itsindi ko, as of now, wala pa na madula ang requirement for nga iyaman sang Task Force COVID nga health clearance certificate kagang isa travel authority. So duwa na siya ka main requirements nga gina-present sang aton nga mga locally stranded individuals para matagan sila sang travel authorization, no, nga makabalik diri sa ilang lugar, no. For example, halin sila sa Iloilo, pabalik diri sa probinsya sang Negros Occidental. Amo na gyapon ang aton nga requirements. Kay actually Action Brian kadamo gani sang kuano sang mga confusing reports about this. Pero still ang ina nga provision sang national agencies naton wala pa man ina madula. That is why nga ang province of Negros Occidental, while we consider them from Iloilo as locally stranded individuals, amo na gyapon ang aton sini nga mga requirements. I see. Like for example, unahon ka ba, sir, from Iloilo, pag abot nila abi diri, wala gid sila ya sang kaangay sila nga ginapangita nyo. Anong matabo, sir? Tiya una ang point nga gina-raise namon, supposedly ang aton national agencies, like muna nga ginamiting nato ng aton nga Marina, ang aton nga PCG, kagang aton nga Philippine Ports Authority, no? Kay luwasin ni Action Brian, may ara kita nga diri interagency task force sa province, sa Iloilo may ara man, Bacolod may ara man, kag may ara man kita sang Joint COVID Shield, no? Joint Task Force COVID Shield, which is headed diri sa aton province, sa aton nga PNP Provincial Director, Police Colonel Romy Palgi. In fact, nag-meeting kami kahapon, no? So, kung wala sila sang requirement, I presume nga they will not be allowed travel. Amo lang ako nga pag-itsindi. So that's why nga ang ato naman nga national government agencies hopefully should be strict to implement that. Kaya it's not just about giving our people the travel and allowing them to go home, but of course to check nga they will go home nga okay ang ilang kondisyon sa lawas. Kaya manti amo nga mga situations, we would like to remind our people nga we are still under the new normal, or we are still not a normal situation for all. Okay. So, dapat kung ang taga-Negros ka naga-monitor subong and may ara sila sang family from Panay area nga gusto magpauli diri, i-inform na lang nila nga secure to sila sa sining nga mga travel pass or travel authority para masigurado nga pag-abot nila diri, maka-plastar gid sila kag hindi na sila ma-problema, sir. Correct ako, sir? Yes, Action Brian. In fact, until now, damo sa
ayo sa aton gyapon sina nga mapuli diri sila. Aha. So amo na gyapon the same requirement ang ginapabalo naton sa ila, Action Brian. Yes, ang ginaistorya tadi subong ha mga kaaksyon na Negros Occidental ini, no? Kay kabalo ka sa Bacolod sa ni-mention ko na kaina daw may ara sang konflikto kaina kay palayag ni PCG. Ay don't to anong pag-insinde mo sir sang unhampered nga gina-mention nila sa pag-travel abi, no? Sa PCG ang paghahangop nila nga tiway na ning mga papilis ngayon pero kon sundon ta ang IATF bago mo lang gin-mention klarohon ta nga ining mga travel authority nga ini mas wala pa naging dula sa aton otoridad. Amo nang klaro gid subong nga gabi, sir. As of this time, i-clear ko gina while you called this afternoon, wala pa naging clear ang dula sa aton nga national government. Kay kabalo ka, Action Brian, kung nara ikaw sa gobyerno, may mga circular ikaw nga ginapangbasa, no? Padamo sa mga issuances. Pero amo nang point ko nga gina-clear nga these issuances is meant to guide us kag surely may ginbasihan ini based on the prevailing social conditions, no? Hindi lang nga ginpagwa ini sa ato national government nga para lang i-confuse kita. Yes. So kung in terms of doubts, we should always go back to the intent of that based on the social condition. So amo nang akon nga ginhambal kag with due respect sa akon amigo at friend nga partner man nga agency si Commander Johnson Benamin, ginraise man na during our meeting with Colonel Romy Palge. Kag we in the local government affirm nga still we cannot leave our campaign to secure a safe environment for our people in the province. That's why nga ang Boat Silingon nga sang unhampered, kaya ang national government nagahambal nga unhampered pero subject to the prevailing health protocols of the local government unit. So that means I hope nga that is clear to all our people. Yes. Nga wala bunggo ina, Action Brian. Ang paghagop ka bang ganit sang unhampered ni hala biyahe ka mo da, pasakay ka mo da tawo, bahala ka mo kung pila ka tawo sa sino ini importante may papilis lagi. Amo man ang paghangop ko sir mo. Amo nang paghangop ko gid. Kaya ang Boat Silingon sang unhampered, si amo nang so in terms in case of doubt, okay, unhampered pero subject to the prevailing health protocols. Yes. Pili kita, no? Sa government we have to choose. Pabayaan to sila nga they will have free mobility, free access to anywhere they want to go because people wanted to go anywhere they want. Most especially they want to go home because they want to be with their families. Pero we have a higher risk of possible spread of infection. So that's why nga ginraise ko na kagapon in a meeting. Kasi we just have to choose between the two. Pabayaan ta pumuluyo ta maglagaw or we will be increasing the risk of possible spread of infection. Yes. So diri kita sir, no? From Iloilo to Bacolod pag-abot diri kompleto ginman sila sang ginapangitan naton nga mga dokumento nga ini. Ano sir, i-swab test ini sila pagkatapos anong matabo dayon sir? Supposedly depende lang na sa kung diin siya nga territorial jurisdiction ma-fall. Pero kami naman sa province, ang amo niya like for example sa province of Negros Occidental, excluding Bacolod City which is a highly urbanized city, we agreed na ang aton nga alagyan lang is the port of Escalante, no? Ang port sa Escalante, which is kakuan pa, no? Kay very high risk ang community dito sa Cebu. And of course, we presume that all coming from Cebu are carriers of the virus. That's only our presumption. So nag-agree kami nga ang those nga mag-sulod diri sa Port of Escalante will be determined in accordance with the availability sang aton nga Cadiz City facility. Kay quarantine dira sila kag testingan kag until turn negative, magwa ang result nila nga negative, hindi pa sila ma-release, no? Kaya because nga high risk sila. So, from my understanding, diri sa Bacolod, pagsulod nila, ang province of Negros Occidental, nag-set up man sang iyang booth dira, kaya may thermal scanner kita, kag of course, iswab sila sa RT-PCR. So, doon muna ang matabo dira, Action Brian. So, kung i-swab test, da sila sir sa bread ko, rikta na ni sila, go home na ni sila, or i-facilitate pa sa lagi hapon, sir? Ang pag-itsindi ko, kuan ay ng sugat
sugaton sa mga banwa kag syudad. Sugat ini kag dalon sa ilang nga facility. Aha. Kay may choice man diri ang LSI whether home quarantine kay duwa ini mo may ara Yes. kita LSI from Manila kag may LSI kita from Iloilo. So Yes. based sa aton executive order lain ang LSI halin sa Manila kag lain man ang LSI halin sa Iloilo. I see. Ti ko na basahan nato ng LSI halin sa Iloilo nga pwede may ara kita sa ginatawag nga strict home quarantine. Hambali dio no ang sa executive order sa aton governor Aha. sa section 4.2 ang tanan nga LSY nga kinahanglan gid mag-undergo sang strict home quarantine pending test results. I see. Hambala pagkatapos sila nga i-pick up sa seaport, Aha. ang mga LSI mag-undergo sang home quarantine. Aha. Hasta nga ang RT-PCR test magwa nga negative. I see. So suliton ta swab test diri sa province. We're talking here province, hindi Bacolod. Sa Bredco, kag depende na sa mga banwa kag syudad nila kung ano ang pagtratar nila sa sini nga mga personnel. And although nga may EOC govya nga dapat sundon gid ini. Amo na pinaka basic dira, sir. Action Brian, i-clear ko lang na kay ang Iloilo, kung ikaw for example halin sa Iloilo, ang tanan nga locally stranded individual halin sa Iloilo, mag-abot diri sa sa seaport. Aha. Kuan ini sila no, i-home quarantine. Yes. Na pero may RT-PCR test gid. Kuan So sila. batayan ina sang aton nga mga barangay health BHERTS no. Aha. That's why gani sir confused gid kita nga kung paano ni sila bayan na lang without travel pass nga ti ipang home quarantine mas lagani o ipang swab test mas lagani no. So, anyway sige. Ang action Brian nga in all of this ang aton nga local government despite sa mga ginahingyo sang kalabanan nga eskrita na ang movement sa aton pumuluyo kay kadamo sa ila nga na stranded sa kundiin man sila. Ang aton nga local government wala gid nagapabaya. Like for example, boss may inabot nga mga lapit sobra 300 ka mga locally stranded individuals naton halin sa isa man ka high risk area halin sa Metro Manila. Ti ang guwa naton bala sakto nang word ni Vice Mayor Elcid nga amo na ni no kay manti amo na ning pagsinulod nila. So ga problema kita sini Action Brian every time nga mag-inabot ini sila. So it's a nightmare to our provincial government. So meaning boss may manog-abot sa mga 300 plus? Yes, mga 300 pero ang sa province da mga 290. 200. Baya ano ni sila sir? Baya St. Therese ni of the Child Jesus nga barko by to go Malasakit ini siyang voyage coming from Metro Manila. So they will arrive tomorrow mga morning. So amo nang ginabantayan naman. Ang ako mo lang di point bala Action Brian nga while nga sa aton mga LSIs gadamo sila kay talking about sige pang i-discussan naton nga wala problema kung kita lang diri no. Hindi lang kita bala pag sudlan sa mga pumuluyo naton halin sa ibang lugar kay amo gini sila ang mga main carrier no sa aton mga virus. Try to think nga subong naglambot na kita sa pila do mga 20 plus na kita diri no sa province. Do 21 ano? 22 no. 22. So today do may ara naman. Yes, peduha. Ini sila halin gid sa gwa. So muna nga kung hindi naton sila ma-contain sa isa ka facility, sa quarantine facility, try to imagine bala nga magbinalik ni sila sa ilang mga kabaranggayan, ka mga kapurukan, like sa natabo sa Zone 4 sa Talisay. Kag grabe na nga burden kag problema. Amo nang nambal ko nga real disaster bayan kundi naton ma-contain sila. Yes. Kag experience na kag realidad subong at positive di sa aton hindi siya taga Negros kay hindi man taga Bacolod kundi taga diri sila pero nagpalauli halin sa ibang lugar. Inaya tested din na naton mo so dapat naka-learn na kita dra sir. Yes, Action Brian. So that's why nga even up to now, ang akon lang we still have to embrace the new reality nga this is not yet the normal that we saw before. Lain na ini no nga amo na ni ang new normal nga we still have to control our behaviors nga as much as possible we want to pressure government to allow us to move anywhere we want pero may
problema kita kay ti way pa naton gid totally na eradicate ang COVID. Yes, gusto na. And the worst of it is ang COVID is may host, no? May dala bala sa iya, may carrier. So ang the more ang tawo nga makita naton nga kung siya, we are not sure whether he is a carrier or not. So muna nga please do understand, allow your government to help you because this is not only for our own selves, no? This is not only for you, but this is for us all. Suliton ko lang sir, maabot buwas sa kaagahon from Metro Manila, irikta nila sa mga banwa kag syudad nila gyapon sir. Ang plano mo, ikuha pa na siya, swab test pa na siya, Swab test nila. Brian, because high risk ang Metro Manila. So must stay sila for how many days? Ikuha sila, depende kung saan ang result nila magwa. Dason amo na pag amo nang ginhambal bla naton nga the government has no business nga retain sila, i-control sila kag i-stop ang ilang movement kung negative man lang sila. Negative bisan mag 3 days pa din sila pagwa sa result nga negative, so free na sila to go home anytime. Yes, kinapa-pick up naton ina sa ilang mga LGU. I see. Amo nang klaro tonight, ano? Pero kung way pang result mo or kung nga sitwasyon na stay ka lang daanay para lang gid masigurado na ton tanan-tanan ini. Yes, Action Brian. May kamay day ka katabo sa probinsya sir nga mamilit magpauli bisan way pa result bla. Ti ara gid. Tapos ang positive gid ya. May Action Brian nga on top of it. Amo nang bottom line nga ginahambal ko nga dapat matani maintindihan nila ang sitwasyon sa aton gobyerno kay hindi amo gani nga para amo hambal ko balabagulang para ini sa aton tanan. Yes. Sige, ang imo panugyan again sa Negros Sanon sir tonight at least before tomorrow nga mag-start na gyud man ang biyahe to Iloilo or Bacolod to Iloilo Escalante to Cebu area, at least may nahangpan pagid sila dugang sir. Yes, Action Brian, no, kag once again gusto lang ko magpasalamat sa imo kag sa aton nga station sa Action Radio sa sining opportunity. Kag by the way, we would like to announce nga may 40 kita ka mga LSI nga ipasudlon halin sa Tabuelan Port from Cebu, pasulod diri sa Escalante Port. Kag 40 ini sila ipasud ibutang naton sa aton nga Cadiz facility, no, kag iswab ini sila. So sa sina Action Brian, still I ask our people nga magpadayon pamati sa mga balita kag information. Kag we assure you nga ang provincial government ari diri sa inyo kundi man ka mga banwa kag syudad sang probinsya ang aton nga governor Bong Lacson is on top of this situation. Why kami nagapabaya sa amon lubrahon amo lang na kabay pa nga inyo maintindihan nga kung ginahimo namon ini kinapilit namon nga iimponer kung ano ang gusto sang gobyerno ina kay gusto namon maging safe kamo ang inyo pamilya kag kita tanan maging safe diri sa probinsya sa Negros Occidental. Once again, thank you gid kag maayong gabi. Yes sir. Good luck sa imo sir, mabuhay ka sir. Salamat. Thank you. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Dr. Jonathan Lobaton makaaksyon ang Provincial Incident Center Commander sang Negros Occidental. Aksyon Firing Line. Klaro, kung halin ka sa Panay area or halin ka sa Iloilo, bisan sa Manila ka pahalin dira, pag-abot mo diri sa seaport, di sa Bridco, i-swab test ikaw dira, kag panilagi, dalon ka anay sa lugar, kag hulaton nga paggwa sang imo sining result mga kaaksyon, pwede ka na ka amat-amat, kag pangsugaton kamo sa mga banwa kag syudad nga taga dira kamo. Action Firing Line. Hindi niya pareho sang una nga pag-abot mo sa port action an, pagpanaog mo sa kay ka tricycle or mag-taxi ikaw or mag-jeep kada kag magpinagusto pinauli subong niya hindi. Action Firing Line. That's why nga kon way ka man lang sa importante gid pahimunong ka na lang da. No, hindi ka na sa gilagaw anay kay way magid importante kag makabulig pa na sa aton taran-taran nga si kagaw hindi maglinap. Taway tagahambal nga may kagaw kamuda. Di what if bikaron ko na tubang mo to may kagaw to saya. Kuni naglaton sa imo, nagpanglaton ka man, hindi ma-detect gidayon kay mayari pa daan mga asymptomatic, mga utod ta kung case. Action Firing Line. So mas mayo gid nga dira ka na lang. Pahigad-higad ka na lang kung hindi malang mga importante gid lang nga mga hilikoton ang dapat nimo paghimuon. Kag isa pa sa vlog makuha kay mo sa mga health certificate palin sa city health, municipal health da. May mga clearances pa nga dapat nimo i-process dira before ka makabiyahe.
Sige, alas 7:53 sa ton sini nga pagpangalagan. Pagbalik na ton karon, gusto ko ginta ni i-zero in balang Bacolod kung ano giblang dapat himuon diri. Kaya ang swab test nga ibutang dire sa Bridco, iyato ya ka probinsya. If you are Bacolod noon, hindi ka pwede i-swab test man na. No, kaya tiya ka Negros to, pero sigurado kung Bacolod mayara man ko galingon. Action firing line. Pihogin inaya. Pero klarohon tanig karon na, kayang ginwakal ta kay na Negros at to, ti ang Bacolod kumustahon na ton. Sa aton pagbalik, alas 7:53. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sini nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8. Life Extension Vitamin D3 mga ka-aksyon, ginendorso ginaton sa inyo pampabakod sa aton nga immune system, plus ang Life Extension Coffee Mix naman niya nga maning pinakaunang kape nga may rasang vitamin D3 mga produkto tanan sang Life Extension Philippines. Mabakal sa mga butika, plus nga makabakal man kamo sa ila sining nga klinika diri sa may GA Steben Building, Lacson Street, sa unahan sa Burgos, Lacson Street, Bacolod mga ka-aksyon. Libreng consultation sa mga medical doctor. Aksyon Firing Line. Hingagawon ko lang ni si Sir Frank Carbona kay nag-meeting sila this afternoon, angot ini sa biyahe kung tani nga mag-aumpisa na buwas nga adlaw. Ang upod yung nga meeting kay ina Marina, PCG, mga opisyalis gikan sa probinsya Bacolod kag iban pa. Online sa Firing Line. Ano ayhan ang resulta may biyahe buwas o kunway? We have Sir Frank Carbon. Sir, good evening. Oo, Brian, mayong gabi. Go ahead, yeah, yes. Brian. Sige. Yes, pasensya gid kabalo ko medyo gadali ka. Pero Sir Frank, anong results ang meeting this afternoon? Anong matabo buwas nga adlaw? Buwas way patabiyahe. Aha. Instead, ang buwas ang City Hall sa Bacolod. Macol meeting. Tigin tawag nila to ang representatives ng City Hall sa Iloilo, ang Marina, kag Coast Guard, kag PPA, kag ang shipping lines. Iluwag nila ang EO sang Iloilo, kag ang EO sang Bacolod, i-reconcile nila nga pareho. nga tono, pareho ang tao nga pwede kasakay, pareho ang mga papilis, dokumento nga pangitaon, kag pareho ang buhaton kung manaog ka sa Lilo o kung manaog sa Bacolod. In short, klarado para lang aton mga pasahero, hindi mo sila magtalang-talang kaya hindi man mahulaan, no? Oo. So, manami na. So, isa na ilang amon lang ng hardol. Buwas siguro, pag-after meeting konforme na yun sila nga muna, ma-permas la siguro ila memorandum of agreement, no? Oo. Para may natamdan ang tanan, ang Coast Guard, Marina, kag ang mga taga City Hall so, na mugali ng kinanglanon kasi anong pwede ka sakay, anong papilis ang pwede ka sakay, kag anong buhaton kung pag-abot. Pag-alin sa Lilo, pag-abot sa origin, pag-alin sa origin, mabot. So, ang aton tawo, pasahero, guided man sila. Yes. Hindi kaluoy man na nga, wala sila talang-talang sila. So meaning, Sir Frank, kagabi sa naghilisogot, ining duha ka mga alkalde, gali wala nag-synchronize ang ilang mga executive order nga ginpapanaog? It looks like kainan. Kaya pangayo ang Marino. Di mo sit down, di mayo man kaya nag-conformim na malang ang Bacolod. Di sige, mapungkuanay, ito bangay nagilang kita, face to face. Nagmagpermahanay, kaya ito gali kagabi daw, telepono lang telepono, no? yes, oo.
O kag most likely hindi man tong mayor nga duwa siguro ginagstorya na iba sila lang mga executive assistant. Oh. Yung interpretation kisa lain-lain mo. Yes, Lain na daya kung decision maker kaya kag ang report lang si mo yan kung ba sila in man ti promayo kay this will eventually solve kay ito bangay na get after sila ibutang sa papel perma. Yes. Take ko ni pareho ka mo ginata same page ang tawag pa bla. Yes. Hindi kay isa page 1 saya page 2. That's why kay na Sir Frank gusto ta kasugiran ang statement sang PCG kag ang kay Vice Mayor Ersel Familiaran way gid nagsanto. Naman, ano naman ang ilang statement niya? Regarding sa kwan, kay Vice Mayor, dapat may travel pass, may travel authority, may mga mo sina. Ang sa PCG naman niya, waay na kay na unhampered. Gani mo? Kabo na bla? Ara, ang kwan, no more na. Revoke na nota na, no more unhampered. Pwede na. Except, ang Bacolod, except siya, niya except lang ang minor na 20 and below. No? Kag ang mga senior citizens nga non-working. Pero may gray area itong word naging gamit. Nga could be interpreted many times. Instead, the following, meaning ang following and 20 years old and below, senior citizens, the following are not encouraged to travel. Are not encouraged to travel. Amo mo lang nang ilaya, inway man nga, hindi kisli nga, the following are prohibited. They are not encouraged to travel, meaning, kung pwedeng hindi ka travel, hindi na lang. So, dapat yung direkta na lang na. Partner o kuno. Kaya kaka-confuse pang tao sa mga not encouraged. Kag prohibited, no? Kung prohibited, hindi ka kagwa sa balayo, hindi ka travel. Amo na lang amo na isa kay Riato nga daw great. Hopefully tomorrow they will clarify it also. Pero boss, Sir, yes, Sir Frank, boss invited ang ang probinsya, no? Kaya nung tawag din ng probinsya, most likely, ang hila na nga papel nga ginagayan, ipadala na nila kay Governor Bong. Yes. Ang Governor Bong, ginbasa ko, very why na siya yung Governor niya. Yan, masulod, okay ka mo diya. Basta kung LSI lang, masulod kami sa Bacolod, presentar lang ka mo sa mga representative sa Bredco, kaya masuwag kami. Yan puli na ka mo. Amo lang nang iyaya. Kung positive ka, kuhaan ka lang namon sa imo balay kay quarantine. So, mo lang to, kung ako pabasahon sa kay Governor Bong. Yes. So, boss, what time ni siya gani, Sir Frank? Daw, alas 10. Dito sa Bredco, kuno nga. Kung hindi pa napiyo ang Bredco nga hotel, kung ga-operate na o wala na. Boss, ga-operate na. So, after that, nga mahilisogot na, mag-issue ng Marina sang special permit to travel na. Amo na. So in short, pwede na kami ka-travel kay gusto man sa Marina, kay dead man ang tanan kay sa Budlay. So, mabasulan man ang Marina mo. Kaya nag-issue ko na permit, taliway, maintindihan ng imo kung sino pwede pasakit. Correct. Kaya sila na regular body. So most likely na. Coast Guard na, masakit man ulo sa Coast Guard. Yes. So most likely na, Sir Frank, mga Thursday pagid ang umpisa sang biyahe sa ato ng mga fast track. Tomorrow is Thursday. Mga Thursday pagid. Thursday ang pinaka-earliest. Hopefully. Sige. At least klaro. Tonight, Sir Frank, salamat may gabi. Yes. Welcome, Brian. Sige. Yes, sir. Thank you, sir. Babuhay ka. Aksyon, Brian Morden. Aksyon, firing line. Timayo kay kita mo lang gina may gidya galinag sila nanto ni tanan. Ang EO sang Iloilo City kag Iloilo Bacolod do way ginag-synchronize way bla nagtaod-taod bla. So gin pa kamaayo nga ma-meeting pagidluwat boss together with sa mga importante nga mga personalidad, no? Amo tong Marina, PCG, Bacolod Province, Iloilo kag iban pa nga officials dira. Kaya mo na yan dapat hindi kay sagil ang tiya ka tinawag ganay ka cellphone dira. Igaw murahon, di mag-isalalanto, ho? Action firing line. Di, mo to lang ang bal nga kon
taga Bacolod ka, okay, sige, biyahe ka, pagkanto sa Iloilo. Pagkabot di ka to pwede, gali kay may kulang ka, tino ka malangoy ka, balik pa Bacolod Action firing line. The same man kung taga aling ka sa Iloilo pa Bacolod, ngin pasugtan ka biyahe paglambot, di ka pwede, gali kay may kulang, amuni-muni, tino malangoy ka to, balik sa Iloilo to. Action firing line. Larohon ta niya, kaya hindi nila lahog nga biyahe, maagi tinis tubig, may kung sa duta lang ni kay lakton ta pauli kon. Action Brian Morden. Action firing line. Pagbalik ko maka-action, gantang balita ta. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action! Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19.
Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba.
20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat... Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad pero ginendorso ginaton sa inyo mga kaaksyon. Ano? Ang DTX 500 no sa subong nga panahon kinanglan may ara kita sang mas mabakod pagid nga panaming sa aton sa kaugalingon. Inablang suplemento iya nga makabato sa naman nga sahi sang kagaw mga kaaksyon. Ilabi na gid kon ikaw may mataas ang sugar mo dira, no? Ugalion mo na lang ang pag-inom kag paggamit sang DTX 500. Gani may 3 tanan ka mga anti-diabetic properties, charantin nga nagapanubo iya sang glucose, visin nga nagakontrolar sang imo sining blood sugar, kag polypeptide nga may kaanga iya sa epekto sang insulin ining DTX 500. Action Firing Line. Ti para iya sa imo man kompleto nga management sang liver detox, DTX 500 gyapon makabulig sa diryo. Kay naga-detoxify ini siya, kay may ara sang detoxifying compounds nga nagatinlo sang aton sini dugo kag atay. Ini may ara man sang mga ingrediente, phytochemicals kag antioxidants nga naga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer, no? Para sa healthy kag nga liver, make sure nga stay active, healthy and fit. Maggamit na sang DTX 500. Action Brian Morgan. Action Firing Line. Last 8:20 sa aton sini nga pagpangalagad. Try na to nga lang buton abing basiwa, no? Ang basiwa ma-twist ko gamay sa aton sini nga balita tonight. Kabalo ka today nagpanagtag sang water bill mga kaaksyon ang Bacolod City Water District. Ginkakibot sang halos tanan kay may ara sang balayran. ang iya sining nga water bill action helms kabalo ka kon pila 64,000. Action Firing Line. Ginano nila pagsuma naman. Ako gani kibot man ko eh. Ang balayran ko nga daw ara lang sa tag 600 pesos. Ato na tiya sa tag 1,300. Yan ko no tabo man. Kiduway man tiya nagbago. Duway man ay sus na do. Kililibog na. Action Firing Line. Gamay man lang gamit sa tubig kay mo kay way man taga pinagusto. Pero tikibot kita eh umulbo. Tapos may kadamo gid lang sang reklamo. No? Kadamo sang reklamo sining basiwa. Now, check na to nabi si Engineer Makaksyon Ginilin Himora, ang Basiwa Assistant General Manager for Operation. No? Ano ba lang ila naman yung metodo nga gingamit man sa pagsuma sang average kag pagsuma sang paggamit sang tubig sa mga utod na ton nga konsumidor diri sa Bacolod? Action Firing Line. Kay nga ang naglalapaw ini, no? Nga naglalapaw ini sa nagligad ang Sineco, nag-explikar man diri sa aton, apisar nga medyo may sibod because of technicalities mga kaksyon nga mabulubudlay gid man niya intindihon. Pero nagets man to sa mga tao gid kun nga no? Gin ang imo sining nga consumption gin plus to nila pagkatapos gin divide ang result ya mo to. Although nga may ara pag reklamo according sa Sineco,
Kung hindi ka gidya ka hangop, kag hindi ka, kontento sa sinang nga balayran, pwede ka kapadulong sa Sineco kag mangonsiho. Action Firing Line. Now, diri kita sa Basiwa. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya sa Baron, tanay si Engineer Ginilin Himora sa Basiwa. Ma'am, good evening. Good evening, Action Firing. Sa mata ng discussion niya. Aha, long time no hear man tamang ba, medyo nagsako kita ma'am no sa sa COVID-19 ano. Ma'am, yes. Oh, gani man. Ma'am, kabalo ka naman guro kay nakabaton man kamo mga reklamo sa siningadlaw kay dito do kahapon guro kag subong ang tagtaganay sa water bill bla sa Basiwa tinagginuwa ang information nga amo ni nagsululobra. Isa ka himplo na mo tong 64,000 gabalayran sa isa ka puluyan. So ano ma'am ang metodo mga gingamit sang Basiwa sa pag suma abis ang balayran sa nagligad nga mga binulan ma'am? Balik rin sang period niya kita sa ECQ, March, April, as sa May, ang kami sinatang actual nga rate. Wala kita nagbalasa sa ating mga metro. I see. Kasi wala kami empleyado nga sa field. Ang ginimo na kuha ang average sa imo nga previous consumption halin sa December 2019 hasta sa February 2020. So, bali tatlo ka bulan. For example, kung imo nga gusto mo sa Disyembre 21 cubic, pagka January naghimo ka 20 cubic, pagka February nagmo ka lang 19 cubic meters sa imo actual na konsumo. So ang average mo sa tatlo ka bulan sa 20 cubic meters per month. So ang total mo sa tatlo ka bulan is ng 60. So, divide mo na siya sa 3, may mag-average. Ang nga computed average is 20 cubic meters per month. Amo man sa gyapon. So, amo na siya ang ginagamit sa Basiwa na ito daw assumed konsumo mo sa bulan sang March, April, May. Tatlo. So, bali ang amon nga bill sa imo, nagbutang sa imo nga bill, sa imo ledger, ya konsumo ikaw sang 20 kubikos tubig sa March to May. So, nag-bill ikaw, kaya makita nila sa mga bill nga nangalan sa letters, nga AVP. Meaning average lang na siya nga billing. So, dalangin agawon ta kagamay ma'am no? So, ang bulan ni sa March, May, kag April, kung ginbasihan ta to ang 20 cubic meter, bali equivalent siya sini 60 cubic meter ang inyo sini nga ginsuma. Hindi, nagbi kami kada bulan. Yes. Bali, ang March mo, ang March mo, ang equivalent siya sa 20 cubic meters, 422 pesos. So, ang March, April mo ng 422 kada bulan. Yes. So, dason, sang June na nga pwede na kami magbasa sa mga metro, nakakuha na isang actual nga reading sa mga metro. Okay. So, minus inang actual sa reading sa last na reading video actual, ito ang March sa February. Hindi bala kaya sa mga reading February. So, ang reading mo sa June, minus ang reading mo sa February, amo na siyang represent sa konsumo sa March, April, May, sa June. Okay, so mo na nga nagdako, gidman siya. Kay 3 months, gidman siya. Kung ang for example, hypothetical, ang imo reading sa February, 1000 only 1,000. Kamo na siya ang last na reading sa February. Pag actual na mong reading sa June, naghimo ang imo reading sa metro 1120, bali 1,120. Meaning nga ang imo konsumo halin sa March, April, May, sa June nga naka-reading ka niliwat, 120 cubic meters sa 4 ka bulan. So bali ang assume namon nga ang imo konsumo nga 20 cubic meters kabos
Iti mas kita taban sa atin panimalay aratan na nga member pa siyang pagsilya. Pag mainit ato nga time ang March, April kag May. So, ang tendency sila nga mag-auspo ang ating nga panimalay sa mga tubig. So, meaning nga nagkabot kami sa pag-estimate na ginbase namin niya sa konsumo mo sa December up to February nga 20 lang. Pero ang actual mo galit sa konsumo pabuta 30. So, nag-short kami by 10 cubic kada bulan. So, inang 10 cubic kada bulan sa March, April, kag May, diri na siya nagdasok tanan sa June. Okay. Kaya ang diferensya sa imo reading sa February kag sa June, amo nang bill sa June, mas naging bill sa imo nga average lang sa March, April, kag May. Okay. So, ang imo konsumo dasihan ng atong reading, nagdasok na ng 60 cubic meters sa month sa June. Kaya kay 2020 lang ang ginasyon naman yung konsumo mo sa March, April, May. So, kaya dasok siya sa month sa June, nagulitaas ang mga bill na siya sa month sa June 1,466. So, amon siya ang makibot na lang ginbil ka lang gin-charge dyan ka lang 422 years ang tatlo ka bulan March, April, kag June. Kasi pagka-June, pagka-atin mo na isang bill, nabilan ka 1,466. Tungod niya ang nagka-boostos under-billing mo siyang March, April, kag May, dito nagdasok sa June. Kaya mo siyang may actual na billing. I see. So, ang billing system mo sa Basiwa, yung trust mo sakta nga nagataas ang kubiko sa imong asar, nagataas man ang bilis. So, socialized billing kami mo. So, kung dili siya ka na nagdasok sa June, natuon siya sa 60 cubic meters. Ako na siya ang average ng presyo kada cubic meter. Ano siya nga nagtaas siya. Kung i-work back na naman, supposedly 30 cubic meters per month kung yung mga average, hindi sa kapat sa bulan. Hindi na masulod ang amon nga adjustment. Okay. So, kung insindihon naton, medyo nagtubo-tubo gid man siya ang balayran, ano? Bangod sa mga months nga to ang mention to like Sineco, mo mga months nga nag-GCQ, kita nag-GCQ, nagtingob ang tao plus mainit ang panahon, tiba si aga od to hapon nagpinaligo bla. Away bla untat nga ligo ay damo sina may posible no. Naninito sa panimalay, nagpang unyag sa mga tanom, bala. Damo sina. Pero may ara gidya reklamo nga daw nagsululubra na gidya anong himuon na sini ma'am para lang gid nga makapamangkot sila. Para sa tong gimuno mo nga sa certified nga na-posting sa social media nga nag-bill siya sang actual billing niya 64,000. So, balik ko na to ya daw highly improved. Bali nagpumangkot ko yun sa opisina na correct na ato. Okay. So, bali nag-erroneous encoding at sa system. Kaya wala, di siya black sumo previously. So, pag-read, pag-gilbasa sa system, nag-laptop, wala ang iyang pagbasa sa computer, sa mga digits, ang mga napilan siya 1,546 something cubic meters ang nag-read, ang nagwa nga numerical reading niya sa iyang net. So, nakorek na ito siya namon kay kumbaga kung nagtatalo daw ka, imposible man ang isa ka residential ang consumer kakonsumo sa amo sila kadako. So, as per verification na kung sa opisina na correct na ito siya. I see. Ayo man, ano? Kaya tiyari, pag may reklamo, ang balayran niya supposedly kada bulan, ang mga 400 pesos na 500 lang. Pero subong, ang month niya nga halin sang Mayo 6 tubtob subong Hunyo 4, nag-mil 347 balayran niya. So ini, reasonable gini nga balayran niya, ma'am?
Amo itong ginislikar, wala ka ginang ang ginasyon ang average siya, base 20 or 18 cubic meters lang. Okay. Pero ang ako usage na gali, 22 or 23, dito na nagdasok sa current naman. Ano pa nga nagdako kaayo ang bilang ang excess ang actual usage niya sang April kag May, ito na nakarga sa June sa pinaka-reset sa billing nila. Yan intindihan ta na, no? Kay basang ginbayran niya tuya sa March, April, May, ang 20 cubic meter lang gid kabo. So, sang wala ito na ang wala ito na labot bayad kiti assumption lang to, diri siya gin-igo iya sa bula na gid sang Hunyo tanang gintingob ang wala ito mabayaran sa 3 ka bulan. Yes. So, ang amon nga pag-imuon, ang sobra, imbes niya i-divide lang naman to sa 3, ikuha na namon, isab namon ang total ko sa niya sa 4 bulan, kaya i-divide sa 4, kaya mo na siya ang ng average, ang 4 ka bulan. Okay. So, pero may-ari man ni Ma'am instances, instance being inang nagkabos man niyang balayran niya, why man niya nagtubo, may ara man Mayara man kay hindi nag-assume kung nagdako kay konsumo mo yan sang kuha naman sang average mo sa January, February, damo ka mo yan sang December ba nga ngiti na sa okasyon. So, pala uli na to sila, stranded tong iban, pag mo lang yan nabilin, dabi sa balik nga sa ECQ na, kamay na yan imong actual na konsumo. So, matabo sin. Okay. Daligi lang. Nadula si Engineer. Talipos-poso na to tani. Action Firing Line. Okay. Ay, gamay na lang gintani. Ito mo, no? May mga instansya na mo, no? Nga basi, way gin man gamit tinagnubo, manggin ang balayran niya, no? May ara gin man nga kung kisa. Aminado, ganyan si Engineer, mga tibasi sumala sa computer, gin man. Amo to nga, naglabot sa 64,000 to na-correct na to, no? Na-correct na to. So, kung may reklamo, gin man ka mo ang basiwa bukas nga mag-atubang kag mag-sumaliwat sa inyo sinibalayran. Why na aksyonan? Na basi nag-ara na. Engineer? No ka problema. So, pinaka-last na lang, Engineer, amo na ba? So, medyo okay na ginman tato, no? If in case ginman nga may reklamo ng aton konsumidor, bukas ang basiwa anytime sa pag-accommodate sa ilang reklamo, ma'am. Para at least masanagan lang gid sila. Ang action block sa subong, sinudyok sa ako, kami isang pinagulang na bukas walang magabayad sa opisina. Na sa pangabay kami nga ang reklamo ng kumbaga hold damay until next month na makahirap ang isang amon ng adjustment na at halin sa sa June. Reading na siya sa July. Talaga mata-mata nga mag-billing and collection system mga unit na mag-implement sa mga corrections sa mga adjustments kasi Okay, sige, intindihan. Sa mga accounts natin, mga daw hindi ka makalaya makapati. May kanyara, may mga naglulumpat, sa Girl Scout, hindi nag-63,000. Sila nga wala man da siyang itikina o kung obrasan during issue. So, balik mga ng daw glitch bala na sa or highly improbable na katabo. So, mga sa kung yun na naman, nag-akandaki kami na niya sa investigation, and verification. Timayo gina, no? Para at least mapatas lang gid tanan-tanan inibalaho para way lang gid kumuray. May nagapamangkot di ma'am, engineer ma'am, kung pwede ko no makastagard sila abibayad sa sulod sang 3 months kay nadako-dako kung balayran nila, okay lang? May ara na da sa inyo? Nagpapon gina kami sir ang nanto dalang yung arrears. Sa ibisan ng hasta na sa August 30 ang amin nga palako nga bayaran ninyo sa sulod ang 4 ka bulan. Iti Mayo, ano? Hasta sa August 30, man kami sang disconnection nanay. Yes, kag ano ni ang stagard nila abi, dira gid dapat sa Basiwa office or pwede sila sa mga remittances, ma'am? Pwede lang sa remittance centers, pwede kung
personally may ka nga 2,000. So, hasta sa Agosto, pwede ka lang kabayad 500. Wala pa sa dyan madadulot para nga imo yung account, masupok mo man. So, pwede na siya sa EasyPay, Paymaya, sa GCash, sa mga electronic payment system. Sa mga pawn shops. Pwede man sa ato na sa Sigmore na sa SM, bayad sa Iladang Center. Pwede man sa Palawan, pwede sa mga Ezeyo, at even sa ato nga mga collecting banks. Yes. Kung sila partial payment, hindi sila sang due date. So, sila nag-aton man kita subong sila na medyo damo-damo ang aton nga mga tao nga nag-consumidor nga bayad kaya nag-observe ang social distancing. At least, klaro tonight. Suliton ko na karon mas ma-clear pagin. Sige, dira lang tanay hasta ma'am, tanay mamangkot pa ko si mo kung kumusta ng joint venture pa, dasunan ko lang to kung kumusta ng status ini. Movement subong kay man siyang physical movement ang mga tao mo. I see. Hold damage. Sige. With that, engineer, salamat sa mga time. May gabi kang mabuhay ka, ma'am. Sige, Sir Brian. Thank you, man. Kagyamayang gabi sa tayo. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Ari simplihon talang gid niya, no? Para mas mahapos aton siningahon na gasilyas. Ano mo ni? Disyembre action an, Enero kag Pebrero, ang imo nga consume dira gin total ina sang basiwa action an. Kon kada bibulan ang gamit mo 20 cubic meter lang, kuha mo na. So, gin-total nila ina. Gin-divide nila. Pagkatapos, kundi, why na takabayad sang March, April, May. 3 ka bulan, why sila meter reading na action an. So, inang 3 ka bulan, assumption at tantaran nga dapat ining 3 ka bulan, tag 2020 lang gidni. Nakamaksyonan? Okay. So, ang ginabayaran tato sa 3 ka bulan, amulan to siya man nga mga bayad ta sa bulan sang Disyembre, Enero kag Pebrero. Dogin plarihos lang gid nila. Nga nga nagdako sa bulan sang June. Kay nga aman nag-meter reading sila liwat sang katapusan na sang Mayo na or manog Hunyo na be. Nagdako ang imo sining balayran. Kay ato galing assumption action an sang tag 20 to ka cubic meter, hindi to siya fixed gid. Posible nga nagbayad ka lang to sa 20 cubic meter sa bulan sang Marso, pero may nag-exist kato galing nga nagamit action an. Di wala to siya makitaan sa reading na. Dito na siya nakitaan liwat sa pagbalik nila reading after sang 3 ka bulan. So mo nakibot ka nga ang bulan sang Hunyo musubong tumaas, kay ang wala nila masukot to sa bulan sang Marso, Hunyo, kag Hulyo, Marso, Abril, Mayo, nga nag-exist ka to galiya sa 20 cubic meter galiya, basi nag-25 ka to, 20 lang yapon nisukot nila. Pagka Abril ya, basi nag-30 ka to, kay grabe naging init, 20 lang yapon sukot nila, kay assumption lang mo. Pag May nila, basi naglambot ka naging 35 cubic meter, 20 lang yapon ginsukot nila, kay grabe pag ang init. Dito to tanan nga ang exist mo to nga gingamit sa 3 ka bulan, gintingob nila ini tanan pabayad sa bulan sang Hunyo. Amo na nga tumubo dang balayran. Action Firing Line. The same mana sa Sineco action an. No? Galing kiti amo to sa Sineco do. I'm sorry sa nag-explicar do masibod tong explanation niya. Subong ka simple sa explanation ni Engineer Himora. Action Firing Line. So salamat kid Engineer Himora, pero sa paghangop ko amo lang sila sang Sineco man. Ang the way lang guro sa pagplastar kag explanation dito kita nga daw naubos ang trigonometric ko kag ang math ko. Action Firing Line. Kagaring pinakanami sa basiwa ho. Kung why kamo nagbayada sa man kadako nga sulokton, pwede kamo ka staggered. Tob-tob Agosto, bayad kamo sa mga remittances da kondenda, pwede kaya kabayad ya kulo 500 or 200, 300, in-note niya lang da kay batunon lang. Action Firing Line. Klaro na. Pero tong hambal Himura nga tag 64,000, ato ya may mga error na ginto ya. Kung ang ibang dira nagsululubragin man, mas mayo kung man nga maireklamo nyo, pero hindi pa subong kay bago pala sila nakabalik sa trabaho nila.
Kinabalan daw hindi naging mahangpan yung presyo gid nga balayran nyo subong kon bill nyo nga daw hindi naging dya amo, di reklamo nyo gina. Pero kon nahangpan nyo subong explanation amon nga duha, siya ay okay. Doon nagsobragin man ko sa Abril, Mayo, kaya do grabe naging man kainit. Katatlo ko'y naligo si sa kadlaw do, damo gid man ginamit ko nga tubig. Action firing line. Amo ni nga sa bulan sang Hunyo subong, dumako ang balayran mo. Gets? Kabay pa. Action Brian Morden. Action firing line. Sige, dali gid lang action nelms ano kay mamaligya ko anay, no? Bisan anong kinanay dinaton mamaligya gid ko anay sang Evergreen Herbal Capsule. Kini makabulig niya panubo sa mga nagataas dira nga blood sugar, uric acid mo dira, bad cholesterol, hyperacidity, sobra nga asin kag creatinine dira nimo kag iban pa. Ano mabulig sining Evergreen Herbal Capsule? Kabalo kay di siya may arasang vitamin A, vitamin C, magnesium, araman ang B vitamins, calcium, potassium, zinc kag iban pa. Gintingob ini nga pwersa sang pito tanan ka mga sangkap para sa ikaayong lawas mga kaksyon. Kangay sang turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. Ini mga produkto sang Doc Hico Alternative and Health Food Center mga kaksyon. Mamakal ini sa mga butika kaangay sang Eden Pharmacy dira sa may Central Market Bacolod City mga kaksyon. Farmacia Juarez o kon Juarez, Rizal Street Bacolod, Farmacia Ed Caro, Lacson Street Bacolod, JDN Pharmacy Barangay Bata Bacolod City, Alfie Pharmacy, Bago City Public Market, Farmacia Bago City Public Market, Sir John Pharmacy, Bago City Public Market, Butika Ziandria o Conzandria, Kawayan Negros Occidental, Dankalan Drugstore, Barangay Dankalan Ilog, Negros Occidental, MedPlus Pharmacy, Sangkabankalan City. Ang iban nga mga butika, pabosan ko naman kay medyo damo ni mo halos likop ning Negros Occidental kag Bacolod sang ila sini nga produkto. Last 8:44 pagbalik naton karon if mayra patang sang enough nga time paang ko gamay sa Action Eden karon kini pasakay kaso blasang barangay Alangila naman no? Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo,
man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang at palangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga
may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita. So, 53. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Zanton Plasmaball Capsule mga kaksyon. Ako ni bulig dira basi may mga bukol-bukol kamo dira, may mga cyst kamo dira kag iban pa nga problema gid no. Diri nakita sa Zanton Plasmaball Capsule puno sang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties ginapakupos niya ang mga nagahulubag nga parte dira sang imo lawas. Take note ha, ang nagahulubag dira nga parte sang inyo lawas. Hiram-hiraman yun abi, arang hubag kag bukol gid nga bukol nga balatian, hindi na yung normal bukol ha. Zanton Plasmaball Capsule na pamatud-an sa mga siyentipiko nga nagakabulig inik pakupos sa mga arthritis mo dira, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis kag sumuman fatty liver, madamo pa mga kaksyon. Gani diri na kita sa mas napamatud-an na kag ikaw dira makapamatud man, Zanton Plus Herbal Capsule. Aksyon Brian Morgan, Aksyon Firing Line. Maayong gabi lang sa mga Robles family dira sa may Barangay Falisa. Naligid lang kay taga Felisa, salamat gid sa pag-monitor ano. Ang aton sini nga live diri check ko pa. May nagreklamo diri nga panawag sila kuno sa sinay ko, why may gasabat sa sa billing department ano tawag sina? Jakto man na. Basi gra, ikuan nyo lang tawagin nyo lang liwat kay para ma-accommodate ka mo sa reklamo nyo. Kay according to sinay ko before amumas na sa inyo sining reklamo para mapahangop pagid kamo kag ma-pension day pagid no. Sang nagdako nga baleran. Action Firing Line. Kuhaan ko lang gamay sa Action Eden na boso kay interesting maning balita o sa Alangilan. Alangilan lang ko Action Eden na may correction ini sa pinasakay yapon kaso sa SAP-SAP ngayon. Ay, why pa rin human-human gali kag portik pisan yang CIDG Bacolod sa pag-investigar, pag-validate sa mga complaints sa mga utod naton nga ti dihado isang tagtaganay sang SAP nga ini mga ka-action. Action Firing Line. Una sa aksyon. Una sa balita. Una sa aksyon. Aksyon Radio. Sa aton nga linya, we have Action Eden na boss sa mayang gabi. Action Eden. Way pa. Ginatakod pang kwan niya. Sige. Action. Okay, daligid lang. Ano? Sige. Kay kabalo ka, pinasakaay yapon kaso mo. No? Okay, sige. Ay, may dito ding greetings kina ni Sir Gariman. Dali gid lang. Daw why na di sa lista. Gina-check naton sa Action Eden na sa talipos-puson nga mga inora sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Gamay lang niya, no? Para lang gid makabalong taga Alangilan da. Gamay gin pasakaan kaso na 21 na kabilog ang gin pasakaan kaso da. Oo. Okay, sige. Alang-alang sa Action An. 21 ang nagpasaka kaso di pitok bilog. Tinagtaganay gyapon ti do pamilyahanay kuno ginatalalapod ginhatag sa tag 6 mil ngayon. Action Firing Line. Nano man mamo pa ni naghatag problema sa career news politika maginamo ning sapsap ngayon ho. Dapat gin tadlong abi ka panagtag mo para way lang gid sang reklamo abi. Pero way pa rin sila na pamatmata na kay pagit pa niya skorti ha. Action Firing Line. Gin-file pa lang ang kaso. Selection Eden, dugagi palihog, bemeng gabi. Ari mo action break 21 na gini. Damo man na sila man. Ubos na gini action break kay ato na file na kay action break ang reklamo ko ng complaint sa City Prosecutor's Office sa siyudad sa Bacolod. Kapag sa 21 ka mga persona, lakip na ang 3 ka mga barangay officials. Kaga pila ka mga ginkabi action break nga surveyors
sang Barangay Alangilan sa kaso mga paglapas sa RA 6715 o kon Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag RA 11469 sang Bayanihan LS1 Act. Natapos nga tigin aligar anomalya sa Operation Bry sa pagpanagtag sang ayuda sa idalom sa Social Amelioration Program. Si sino kay mapisan nga si Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano nga chief sang CIDG Bacolod. Ang ginreklamo sang 7 ka mga complainants Action Bry amo sanday Barangay Alangilan Kapitan Deji Tanista Senior, Barangay Kagawad Michael Solano, Barangay Secretary Lema Magan kag ang 18 ka iban pa Action Bry nga ginakabig nga surveyors nga ginabugusan ni sila sang lakip dire duha ka kabataan ni Kapitan Tanista, iban nga himata kag mga public school teachers. Si sunod kay Gocotano sa alegasyon sa mga complainants kag base man sa mga ebidensya nga ila sini nga natipon na diskubrihan nga nakabaton sang 6,000 pesos nga ayuda ang kalabanan Action Bry sa mga himata sang mga ginreklamo nga barangay officials. Kag maya sang mga nakabaton sang ayuda nga hindi man residente sang nasambit nga barangay. Ay nano naman. Daw kompleto. May mga taga-Morsha pa kung Action Bry nga nakakuha dito sa Barangay Alangilan. Di nga, Alangilan, damo naging manggaranon da nga mga taga-Morsha mo yung pinagtaga nyo da taga dito, Talisay? May arap Action Bry. Sunod kay Gocotano, ilan ang pamatudaan nga madamo sang nagakadapat kag kwalipikado nga wala na sa listahan kag nahibaluan nga ang may mga ikasarang amo pa ang nakakuha kag nagbaton sang ayuda sang gobyerno nga para kuntani sa mga pigado. Nahibaluan Action Bry may 3 ka mga barangay pa sa syudad sang Bacolod ang natalana nga pasakaan man sang reklamo samtang 3 man ang padayon si Action Bry nga ginaimbestigahan. Tinamang ko tagani kung ano balang mga evidence attachment si ila ni Sir Gocotano, si ila na po yung baliya. May mga pictures sila Action Bry sa mga balay sang dapat nga qualified nga beneficiaries versus may mga balay, may mga Action Bry. Dali lang gid 9 p.m. na! Mag-celebrate tayo ulit with Imperator Light. Gawin mong light. Drink responsibly. Okay, Action Dorel. Pero tiyan mo to Action Bry, may mga balay man sila, mga versus, kumbaga, mga balay, kag mga negosyo, kag may mga salakyan. Picture sa mga salakyan, Abi, kag mga negosyo sa mga nakabaton. Uy, grabe. Nalitratuhan gid sila ya sang CIDG or sa mga tagreklamo? Sang CIDG pag Action Bry, kasi sila nagpatigayon man sila sa investigasyon kay amo ng proseso nila ni Sir Gocotano, abi nga may mag-group in na palapit sa ila before ni Action Bry i-process man Pero pihong CIDG nga mga salakyan naka-standby to, nakarehistro sa pangalan nila to, basi naka-standby man na to? Siyo man sila kung Action Bry. Nangonsiho gid sila. Di ba lanta man kay depende man pag hatag man sang counter affidavit Action Bry sa mga ginpang sabpina ni balaan man ang ilang explanation kung ano gin man ni Action Bry. Pero tiyan mo to may arap gari kay ina nag-isa sa tagreklamo habang Action Bry pamangkot siya mo kung nagreklamo siya basi kontrapartido o kung wala sa nakabaton sang ayuda tiyan man niya isalib sa kapartido ko na kay kapitan. Ang iya tatay nakabaton. O galing kadamo kuno Action Bry sa mga kaingod niya bala na naga-kadto siya, naga-voice out, nga amo ni dapat, nga siya ang ginapamangkot, nga wala sila yan nadala. Hambal niya, kung nahadlo ka mo, ako matindog sa inyo. Amo na yung hambal ni Action Bry. Pero yung papay, ito yung nakabaton, kag satisfied man sila. Galing, kinaluoy lang siya kung Action Bry. Sa isa, sa pila ka mga kaingod niya, nga nagareklamo, nga kung mag-Action Bry, naghambal nga, hindi na lang kami magreklamo, hindi na lang kami isog, kasi ultimo man lang kami, basi kami padang malain, kagang iban ko Action Bry sa suno kay Sir Gocotano, allegedly, ginapang pahog through text messages. Tingin dungagan, pag inilang sala nila, batunan nyo na lang ng kaso, kag sabta sa hasta masarangan nyo nga makonbinsin yung korte nga may kamusala. Damo na pinakasimple na, hindi na ta magpinahugay pa, kag way manigro pa politika, diri kay ting reklamo, ganun mo.
Kay ti, kita mo, kalyado man gani, tikon pamulitika ini, kalyado mo, failan mo kaso. Correct, action guy. Basta inchakto lang ang korte Hindi lang galan. palapawan, istorya. Ang korte way niya himo-imo storya da. Gina, pagkakita sa korte nga daw hindi man convincing kaya binotig ni. Not guilty. Ano ang ako nga dumbbell di, tawag sina. Ibasura dayon, action guy. Basura. Ang korte, ang judge action din niya, pag tuki pa lang first page pa lang niya, nga daw ka hindi maintindihan ka daw ka sibod sini daw ka layo gan basura na dayon. Next. Correct. Damo na blank. Next case kay TV tatlo pa action guy mo. Yes, sige. Alam nyo, gid. Pabasan ta kay daw oras ta kulabos gid patikim ko lang na kay gusto ko makabatsyag ang iban nga makulod nun. Kaya kung may reklamo gid kamo. Kag pabaloon ta man sila nga may tatlo pa ka barangay nga na-validate ini din kuno ni haw. Base mo na ginaulat nyo. Take ko lang na sa imo sige, salamat. Text lang. Salamat, Aksyon Eden. Balita, gikan sa Patrol, Aksyon, Eden na boso. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Firing Line. Ang gin-chat ko to si Gina, kabay pa na dalato para magkaladudla, manisla na. Hoy, may gabi lang, happy listening lang ako no, birthday subong ni Kenny Intes sang Central Tabao, Valladolid. Always gig ko na nagapamati diri sa aton sila nga pagpangalakan. Wala kita oras kay Goma Action upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa. Sa technical side, we have Action Nelmar Madera, Action Man El Rey Dutilio sa aton sini partner diri sa IT area. Kag sa News Center, backup naton tonight sa pagpangalaga ng Action An Defensor. Standby karon sa Action 9 Patrol with Action Eric Magbanwa. Kag diri matatapos sa isa ka memorable nga istorya sa Action Farming Line, maghilibati tabuas sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila